Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Ug din ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sa naman kayo malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Strike sang Union sa Sineco, hindi na madayon. Congressman Kiko Benitez, nagsiling ang problema sa finances ng Sineco, dapat tutukan. Mayor Elia Garcia Yulo, nagapabor sa pagpaidalom sa areas of concern sa Banuasang Moises Padilla. Lalaki patay matapos malumo sa isa ka beach resort sa Cadiz City. Mayoralty aspirant Albi Benitez, gitagaan sa ligwa ang katapos ang Team Asenso Bacolod nga magsuporta sa luyag nila nga national candidates. Kag sa Good Vibes, nagsugod sa piso-piso nga donasyon, isa ka organisasyon ang karon may 55 na ka mga scholars. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, presyo sang gatong ang nagsaka naman sa ika-anom nga sunod-sunod nga semana. Humali na sa pagbukas ang tuig, wala pa nagpanaog ang presyo sang gatong. Subong nga adlaw, amo na ang ika-anom nga semana sa pagsaka sang presyo sang gasolina kag diesel. 1.20 ang ginsaka sa kada litro sang diesel, samtang 1.5 naman ang ginmahal sa kada litro sang gasolina. Humalin sang pagsulod sang tuig, yara na sa 5.70 ang net increase sa kada litro sang gasolina, samtang 7.95 pesos naman ang ginsaka tanan sa kada litro sang diesel. Sunod sa Department of Energy, ang pagmahal sang gatong ang dala sang tensyon sa tunga sang Russia kag mga kaiping nga pungsod sa Europe kag posible nga magresulta sa supply disruption kung magagyera. Isa pagid sa mga rason amo ang pagpahalugna sang pila ka mga pungsod sa ilang health protocols. Sa number 9, Comelec Bacolod magasugod na sa pagpangkaka sa mga illegal campaign materials sa kada Biyernes. Ini karon nga nagsugod ang National Campaign Period. Sumugod sa Biyernes, magalibot na ang katapos ang Comelec Bacolod upod sa Bacolod City Police Office para sugdan ang Oplan Baklas. Gani kutob sa mga campaign materials nga wala sa designated common poster areas ang pangkakason. Nalakip man diri ang mga posters kag tarps nga sobra sa 2x3 feet kag mga streamers kag banners nga nagalapaw sa 3x8 feet nga amo lang ang ginapahanugutan nga kadakuon sa campaign materials sa idalom sang Fair Elections Act. Kabahin sa iga-monitor sang Comelec ang mga oversized nga campaign materials sa mga kabarangayan pati na ang mga billboards. Humalin kahapon, nakigsapol na si Acting Bacolod Comelec Election Officer Attorney Revo Sorbito upod sa katapos ang Task Force Baklas, nalakip diri ang PNP, Department of Public Works and Highways, kag Department of Environment and Natural Resources para mapatpat ang mga tikang karon nga nagsugod na ang National Campaign Period. Sa number 8, lalaki na lumos sa isa ka beach resort sa siyudad sang Cadiz. Nasapwan na lang nga nagalutaw sang Sabado malapit sa motorbangka ang isa ka lalaki sa bahin sang isa ka kilala nga resort sa Cadiz City. Ang biktima ang ginkilala nga si John Louis Espida. Sunod sa Philippine Coast Guard, hindi kabalo maglangoy si Espida kag ila pa ginaimbestigaran ang natabo kung paano siya nalumos. Gindala pa siya sa ospital pero gindeklarar man nga dead on arrival. Nagpadulong si Espida sa resort agud magtambong sa pagtililipon o pod sang iya mga abyan. Sa number 7, duha ka mga lalaki ang napatay matapos mahulog ang ilang motorsiklo o ginasakyan sa Taytay. Nasapuan kahapon nga nagalutaw sa sapa ang bangkay sa duha ka mga lalaki sa barangay Tubtubon sa Banuasang Sibulan sa Negros Oriental. Ginkilala ang isa sa mga biktima nga si Khalil Ahmad Ampuan, 29 anyos. Ang isa, wala pa makilalaan tubtub sa karon. Sa investigasyon sa Sibulan PNP, nagaangkasanay sa motorsiklo ang duha ka mga biktima sa maglapaw sa Taytay ang ilang motor kag mahulog sa sapa. Wala na matabangan pa ang duha kag nasapuan na lamang nga patay na. Sa number 6,
Modern-day jeepney ang nagsugod na sa pagbiyahe sa Bacolod City. Dismayado ang katapos ng United Negros Drivers and Operators Center o kunundok karon nga nagsugod na sa pagbiyahe ang modernized jeepney nga may ruta nga Eroreco Central Market sa Bacolod. Sa Bacolod, ginpatuman suno kay Diego Malacad, ang Secretary General sang undok, ang nauna nga pagpatuman sang Jeepney Modernization Program. Amo nga nagalain man ang iyang nga buot kung nga naduso ini pinaagi man sa natukod nga ordinansa sang syudad. Lunes ang ginunsar sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ugod sa Land Transportation Office ang Jeepney Modernization Program. Sunod sa pamunuan sang LTFRB, may kutob na lamang sa Abril 2022 ang mga tradisyonal nga passenger jeepney. Pero wala man nagakasayuran nga magauntat na sila sa pagbiyahe. Ginklaro naman ni Councilor Dindo Ramos, ang chairperson sa Committee on Transportation, nga desisyon sang national government ang pagpatuman sang Jeepney Modernization Program kag nagasunod lamang sila sa memorandum sa Department of Interior and Local Government. Bagay nga suno kay Malacad, pwede pa madesisyonan sang isa ka local government unit kung ipatuman na o kung hindi anay. May 42 tanan ka mga panibag-o nga ruta sa Bacolod ang hatagan sang approval para sa pagbiyahe sang modernized jeepney. Sa number 5, mas ginatutukan sa karon sa probinsya ang pagpanghanda para sa National Vaccination Days sa Pebrero 10 tub 11. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, ini ang iya nga ginapatutukan sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz nga mahandaan. Ginsiling ni Lacson nga dako ang bulig sa pagpatigayon sini kasubong sa nagligad kung sa diin madamo ang nalabot nga nabakunahan sa target sa probinsya. Mga 60% sang 1.8 million nga target sa Negros Occidental sa ulihing nga report nga na-release ang Provincial Health Office ang fully vaccinated. Samtang hindi pa masilingan nagapanaog na ang COVID-19 cases sa Negros Occidental suno sa kay Lacson. 75 ang new cases sa February 7 nga report sa Provincial Incident Management Team. 3,455 ang active cases. Nagapati ang gobernador nga sa sitwasyon mahimo nga magapabilin sa Alert Level 3 tubtob katapusan sa Pebrero. Ang focus right now natin is really for the next national vaccination rollout. I've instructed Attorney Diaz to make sure that we can maintain that status of being the first sa region. Sa number 4, mansig pabutyag na sang ilang kandidato nga suportahan karon nga nagsugod na ang national campaign, pero si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson wala sige hapon nagpalayag sang iya nga mangin presidential candidate. May napili na nga presidente ang gobernador pero sa gihapon iya ginsiling nga luyag niya magtutok sa iya nga kampanya. May ideya naman ang pumuluyo sang iya napilian nga presidential candidate pero kung sino ini wala niya ginpalayag. Karon nga nagakampanya na kag maimbitahan man siya sang iya napilian nga kandidato, bukas si Lacson sa pag-upod diri. Katapos sa nga Nationalist People's Coalition si Lacson. Sunod sa iya, mahimo sa bulan sang Marso mas klaro na kung may suportahan nga presidente ang NPC o kung tugutan na lamang ang makatapos sini nga magdesisyon kung sino ang ilatag sa kakandidato nga suportahan. Sunod kay Lacson, kung may itibong ang partido, laban nga magasuporta siya sa amo nga kandidato bilang katapos sa grupo. Ginerespeto naman sa gobernador ang suportahan nga kandidato sa mga lokal nga opisyales sa probinsya. I think even before I'm revealing it, people have an idea already who my choice will be. On the day of the election, I will vote for the candidate who I can trust. Kung ang choice ko will invite me, then yes, most likely I will appear. Sa number 3, personal choice. Ini ang pagkabig ni Bacolod Mayoralty aspirant Albe Benitez sa iyang pagsuporta sa kay presidential candidate Ferdinand Marcos Jr.
Sa iyang gipagawa nga statement sa kagabi, ginsilig ni Benitez nga hindi niya pag-ipilit ang iyang personal choice sa iyang mga party mates kag bisan pa sa iban nga tawo. Sa sugod pa lang kuno, ila na naging kasugdan nga wala sila sang common nga national candidate kag ang kada isa ang libre nga magasuporta sa ilang kandidato kag ila-ina nga respetuhon. Siya kag ang iyang team Asenso magapadayon sa pagpatuman sa pagbago para sa mas maayo nga syudad sa Bacolod. Kaina sa pagsugod sa national campaign period, isa sa mga nagtambong sa pagtililipon sa supporters ni Vice President Leni Robredo, si Celia Flor, nga nagapapili bilang konsehal sa idalom sang team Asenso ni Benitez. Iyagin siling nga transparency ug accountability ang luyag niya sa marason nga mangin presidente sa pungsod. Gusto naton matinlong ang gobyerno sa diin may transparency, may accountability. Inang pwede naton balang sukton ang aton mga leader. Sa number 2, sa Peace Covenant signing sa Banwa sa Murcia kainasang aga, pamuno sang PNP kag militar ang nagpasalig nga ila lubos nga ipatuman ang layi kasubuman ilang nga buhaton ng ilatag sa katungdanan para mapatuman ang matawhay kag malinong nga eleksyon sa Banwa. Nakategorize ang COMELEC ang Moises Padilla sa areas of grave concern sining nga 2022 elections. Sang 2019 nga piniliay, napaidalma ang Banwa sa COMELEC control bangod sang intense political rivalry kag mga natabo nga kalakasan nga ginakabig politically motivated. Sunod sa pamuno sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army nga si Lieutenant Colonel Melvin Flores, kuntani nakatuunang tagsa-tagsa sa mga hitabo sang nagliligad kag ipaiway na ang kalakasan. Sa karon sunod kay Flores, dapat nga mapamatud-an nga wala na sang ginamo sa Banwa. Sunod naman kay Major Randy Babor, ang pamuno sang PNP sa Banwa, wala sila sang may na-monitor nga private armed groups sa lugar, bisan pa mga lihok sa mga rebelde sa kabukiran. Suno kay Mayor Elia Garcia Yulo, may balasihan kung nga ginakabig nga red category ang Moises Padilla, pero isa man sa ginalantaw niya nga bentaha amo nga matutukan sang militar kag PNP ang Banwa. Sa Peace Covenant signing, ginpanawagan ang kooperasyon sang 34 ka mga aspirants nga sundon ang ginpromisa nila para matigayon ang malinong kag patas nga piniliay. Ang isa lang nalantaw kung advantage sa amon, kay ginatutukan kami sa Army, sa PNP, ang RMFB, ma-make sure nila nga mangin safe gid ang amon nga eleksyon, nga mapabutsyag gid sang tawo kung sinong ila gusto butuhon. Amo nang advantage dira. May indication nga mangin medyo magulo yung po is Padilla sa sining election. Hindi lang ta magsalig kay ang tao sa likod way takabalo kon ano iya nga plano. Kay nagligad eleksyon ang siya man ang kausap. Kauno sa mga balita, subong nga adlaw. Third District Representative Kiko Benitez nagsiling nga dapat masolusyonan ang financial kag fiscal management sa Central Negros Electric Cooperative para malikawan ang labor dispute. May assumption of jurisdiction ng Department of Labor and Employment sa Central Negros Electric Cooperative. Gani ginadumilian anay ang pag-strike nga ginaplano sang Sineco Union of Rational Employees, bakaligad nga nagtakop na ang cooling off period sa ilagid pagwa nga notice of strike. Pero samtang business as usual ang Sineco, nagpahayag naman si 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez, Vice Chairman sa Committee on Energy sang Kongreso, nga dapat niya matagaan sang kasulbaran ang institutional issues sa utility firm kasubong na lamang sa bahin sang financial kag fiscal problems. Dugang pa niya nga dapat ma-review ang kabilugan sang operations ng Sineco agud man mapaiway ang anuman nga mga kapaltahan sa bahin sa pagdumala kag serbisyo sang utility firm sa mga member consumers. Sa Pebrero 14, natala na ang virtual meeting sa tunga sa katapos ang Cure kag Sineco management upod sa Dole agud maistoryahan ang nagluntad nga labor dispute. Sunod sa kay Stephanie Montaner, presidente sang Cure, igapalapot nila sa Dole ang kapaslawan sa Sineco management nga ipatuman ang dugang nga saka sa sweldo para sa rank and file employees, allowances kag signing kag loyalty bonus nga nakasaad sa collective bargaining agreement.
Ginpahayag naman ni Malu Paroco, pamuno sa Members Consumers Integrated Services Division ng Sineco, nga wala mapatuman sa management ang CBA bangod sa advisory sa National Electrification Administration nga dapat talabot nila ang 95% collection efficiency rate, yara sa 93.27% ang collection rate sa Sineco, tugaman sa epekto sa pandemic. We already know that Attorney Dan from Nuneco was borrowed and then sent back to Nuneco. So there is something wrong and apparently endemic to Sineco at the moment. And I hope that the management and the board of Sineco find ways to properly address these lapses or deficiencies in the utility. Sa Good Vibes, halin sa piso sa kada adlaw nga donasyon, isa ka non-government organization karon ang may 55 na ka mga scholars. May ginaistaran pa nga mga balay ang mga scholars agudto sa mas mabaskog nga internet connection. May report si Romeo Subaldo. Si Jessan Nada, isa ka second year nga BS Social Work student sa University of Negros Occidental Recoletos, taga Calatrava, nag-ikapulo sa 11 ka mga mag-ulutod. Naga-online klase sa karon nga pandemic, kung dito siya sa ila sa Calatrava, mabudlay mangita sang internet connection. Wala internet yawan ka pa? Yes, struggle gid pag first year sir kay wala internet sa amon, makadto pa kami sa bukid. Dito sa Calatrava? Oo. Classmate niya si Richibel Helito sang Handumanan sa Bacolod. Kung sa ila sa kulubalay mag-online classes, mabudlay makakonsentrate kay magahod ang palibot. Ramon sa subong family, so nang hindi gid maiwasan nga sa tupad balay, online nga daan, may pa music pa daya. Yung mga ido agad tinago. So diri tawhay gid ka tama, maka-focus gid sa studies mo. Duha lamang sila sa mga full-time scholars ang Sowing Legacy Movement Incorporated, isa ka non-government organization kang network sa youth volunteers nga nagabulig sa mga estudyante nga makatapos sa pag-eskwela. Pinaagi sa paghatag sa ila sang scholarship kag paghaw sa ila sa isa ka balay nga may makusog nga internet connection karon nga naga-online classes ang kalabanan. Sunod sa founders ang SLM nga si Richel Vadaprado Manga, 2014 sila nagsugod. Nagsugod ang ideya sa pag-support sa mga scholars sa piso sa kada adlaw nga donation. Dito na nagsugod ang tanan. I started posting about this thought na what if mahatag ta 1 peso a day or 360 pesos a year kag ipul ta na to support scholars. So nami ang pag-respond sa mga tao. So we have our first 3 sets of scholars. Si Richel ang isa man ka scholars in college. Nakakuha man siya sang scholarship grant sa iya nga masteral kag doctorate degree. Managkuha man siya sang bar exams sini nga tuig matapos niya ang iya nga Juris Doctor degree. Siya man ang head sang social work program sang UNOR. Gani nahangpan niya ang sitwasyon sa mga scholars. Pero may iban nga mga scholars nga nabudlayan kay online ang tanan nga mga klase. Gani na pinsaran nila nga magrenta sang balay kag ipaistaran sa mga nagakinahanglan sa makusog nga internet connection. Kag pag-start sang pandemic, nakita man namon nga ang kinanlan nila nag-evolve man kung sa una, balon, subong kay wala na face-to-face, nag-need na sila for internet connection. So, amo na nga naging load allowance naman. And then, ang iban, like those nga ga-stay or ga-start sa mga far-flung areas na wala internet, hamal naman i-gather ta sila sa muna nag-start ang legacy home. Sa subong, may 55 na sila tanan ka mga scholars. May mga nagsunod man sa ilang nga program for scholarship nga mga grupo sa iban nga mga probinsya. Nagalaom si Richel nga mas madamo pagid yung mga scholars ang mabuligan sa bulig man sa ilang mga donors kag mga partners. Barb ka namin, okay, siya mismo ang founder, isa man ka scholar. So, kabalo siya sa ginagyan sa tanan yung mga scholar. So, gusto yaman i-share sa ibang pagid para makapadayon sa pag-eskwela. May nga kuya nang nanamian ko sa mga amuling nga story kay syempre ang edukasyon bala ano bala ka importante kag inang nagapangita ka sa means para mabuligan ang may-ara sang kabudlayan nga magtapos ang ilang pag-eskwela. Kag isa to barba sa mga interview ta 11 sila ka mag-utod, ika-10 siya. So natagaan siya sa chance, opportunity nga maka-eskwela tungod sa sininga grupo. Kabay pa magdamo pagidrumi kag magtayo yun ang programa sang sininga grupo.
Kagamit itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.